Sa Abril 3, 2026, alas 11:30 sa aga, mag-uumpisa ang pagtaltal sa Balaan Bukid 2026. Mag-uumpisa ini sa municipal grounds naton diri sa katubangan sa munisipyo. Kag ini ang magatakop dito sa Balaan Bukid, the iconic Balaan Bukid for the crucifixion of our Savior and the renowned Pieta. Kag ang Balaan Bukid nag-umpisa ini sa 1975. Kag ini ang ginusogid sa founder kag sa isa man ka alagad anak sa banwa sa Jordan nga si Tito Kiling Sikusana. Di ang pagtaltal 2026 will be on its 48th year of its presentation. Kung sumahon nato, dapat tani mga 51 anyos na kami. But because of the pandemic that halted the presentation about 3 years, ganit nga siling namo, hindi pa siya mag-50 anyos. Kundi ang presentation niya sini, ara pa lang sa 48 anyos. Gingikas ang pagtaltal. Sa una, kinatawag ini nga ang pagtaltal sa Gimaras. Ginlain ang iyangalan sometime, kaging tawag na ini nga ang pagtaltal sa Jordan until finally it was decided nga tawagon ini nga ang pagtaltal sa Balaan Bukid. Kay diri iwaton ang crucifixion, ang highlight sa aton pagselebrar sa Kristiyanong katilingban sa aton Semana Santa sa Kwaresma, which is the crucifixion of our Savior. Gingikas ini siya sa Passion Play dito sa Oberammergau, Germany. Kag gintuyo ni the late Tito Kiling Sikusana nga ang mga pumuluyo sa Jordan may araman nga ginatawag na selebrasyon kada tuig sa pagkaduraw sa kasakit kag kamatayon sa aton manluluwas. And halinsad to ini ang ginpasakupan sa aton nga mga pumuluyo from all walks of life. Mga tripulante sa pump boat, mga negosyante, mga manugbaligya sa angkutan, mga kabataan, mga senior citizens, mga tricycle drivers, mga maestro-maestra, mga professionals,